Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginapasapasahan sa karon sa social media ang video sa pagbaysay isang motorista kag traffic enforcer. Ginakop sa traffic enforcer ang isa ka driver nga nag-double parking sa dalan kwadra sa downtown sa Bacolod. Sunod sa kampo sa driver, naging arrogante kag may pitilian ng traffic enforcer. Pero gindayo naman sa pamuno sa bitaw, ang ginimo sa traffic enforcer nga sunod sa iya, naghimo lang sa iya responsibilidad. May report si Nico Delfin. Sa video gin-post ni Georgina De Mesa sa social media, mabatian pang pagbae sa mga driver kag tag-iya sang salakyan nga gin-issuean sang citation ticket sang katapo sa Bacolod City Traffic Office. Ini matapos man nga madakpan sila nga naga-double park sa Quadra Street sa downtown area sang Lunes sang hapon. Ginsiling ni De Mesa nga nahangpan niya ang nahimo nga traffic violation sang iya anak nga lalaki nga among naga-drive sang ila salakyan nga nagpark sa makadali sa may dalan agod nga magbalik sang resibo sa malapit nga baligyaan. O galing wala niya manamian ang pagyawyaw sa ila sang enforcer nga nagkuha man sang driver's license sang iya anak. Wala, puro na tanan sir, nakadouble park mo. Bali na tunga kami may ara sa una namon asa sa punta. Pero kaya hindi man natani ang issue sir, kaya ginahatag naman sa iya ang lisensya. Ang pag-approach lang. Oo, pag-approach siya lang kag pagsinggit niya sa bata ko. Kaya siya, upod to namon niya ang ang naghambal nga hindi pagatag lisensya mo, hindi magpadako. Dugang pa ni De Mesa nga madamo man sang wala nagasunod sa no parking sa among nga dalan pero naglibog ang iya ulo nga sila lang sunod sa iya ang na-issuean sang citation ticket. Kadamo sang parking, isa lang ang dakpon. Naninggit na sa tayo niyo. Ngani. Ano ba sige sa wakal, nagambal na lang ko eh. Sige sir, ara naman sa imong lisensya. Pero make sure lang nga madakop mo ni sila tanan-tanan. Pahayag ni Major Junji Liba, pamuno sang bitaw, wala siya sa may nabatian nga malain nga tinaga halin sa traffic enforcer nga si Bartolome Martinez kung basehan ang video nga nakalabot sa iya atensyon. Gani gindayaw niya ang ginhimo ni Martinez nga nagtuman lang suno sa iya sang responsibilidad batok sa mga nagsupak sang traffic guidelines. May mga netizen man nga nangin negatibo ang reaksyon sa nakitaan nga video. So sakit ako buot nga pamati ko sa video galantaw ko. Wala sa may ginhimo nga malain ang aton enforcer, gapang saway, gapang dakop. Kung hindi ta pagpatihon ng enforcer, ano ang matabo sa aton nga dalan? Kung sugtan ta lang ni nga mga attitude, nga mo ni siya nga reaksyon personal nila nga personal nila nga interest ang ginalantaw, anong matabo sa aton nga mga dalan? Naagyan pa mismo sang pamuno sang bitaw nga manaway man sa mga violators sa downtown area pero masami, mas maisog pa suno sa iya ang mga nagasupak sang pagsulundan sa trapiko. Gani panugyan niya sa mga motorista nga i-examine anay ang kaugalingon kung may nahimo nga violation antes pakalainon ang mga nagaserbe nga enforcer sa dalan. Subong ido na lang ka kurin nga way kay balo about sa traffic problem sa Bacolod. Tanan kita aware na. Meaning, kung gidin kita nga mga kalye, please, kung wala ka mo kay balosang nga itong ginapatigayon dira mismo particular nga dalan, mamangkot properly sa enforcer. Kaya instruction ko na sila, kung may mamangkot, i-guide. Do not insist. Isa ka bagay, nga wala ka man may nabalaan, hindi ka man kay balo, kung anong ang ginapatuman. Ikaduha, amo lang nga, no? Examine ana imo kaugalingon before ka mag-complain. Ang mga traffic enforcers, kadaman diri mga job order workers sa syudad, ang nagapaidalom sa aptitude test, mga training seminar angot sa mga pagsulundan sa trapiko. Suno kay Liba, wala man siya nagakulang sa pag-remind sa mga bitaw personnel nga palabaon pang pasensya kunyara sa dalan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.